tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline karon nga adlaw Lunes kita. Petsa 25 na sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Aksyon Hotline. Katapusan na kita nga Lunes sa ikapito nga bulan. Kumusta kamo masuki namon nga matag paramati sa kahanginan nga naga-monitor na karon nga aga sa bilog nga riyon size kag diriman sa probinsya sang Negros Occidental, amo man sa syudad sang Bacolod. No, welcome to the show. Aksyon Hotline. Tob-tob kita sa takna nga alas 9:30. Karon iya nga aga as usual, liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo magadulong sampilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita. Aksyon Hotline. Langkoy na ang aton man nga pagpanamyaw kag pag-welcome sa magka-aksyon naton nga naga-monitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube sa online naton nga presentation karon nga aga. No, welcome sa aton sining Monday presentation. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga ka-aksyon? No, karon iyang nga Lunes, ti importante kag balantayan ini bangod kay tiamo ni siya ang mangin adlaw nga maga-deliver o gon magapatigayon sang nahauna nga State of the Nation address. Amo ning ginatawag nga suna si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aksyon Hotline. Sa aton mga ka-aksyon, ano bala ang gina-expect ninyo? No, parte sa mangin kaundan sang mensahe sang aton sining nga Pangulo sa iya sining nga State of the Nation address. Ano ang gina-expect naton nga mangin kabahin sang iya sining nga i-report kag ihatag sa aton nga mga promesa? Aksyon Hotline. Bangod importante ini nga may baluanta, no, sa aton nga magka-aksyon kung ano ang policy direction, mga priorities sang Marcos administration, no, sa pagpungko gid sang Pangulo kag sa sulod sang isa kagatos kaadlaw 100 days nga iya sining pagpangalagad bilang Pangulo sa pungsod Pilipinas. Kumustahon ta kung ano ang luyag niya hatagan gid prioridad. Aksyon Hotline. Ayaw man ni mag-timing nga madalag ko nga magkumpanya sang langis, no, kay prior sa suna o kon after sang suna sang Pangulo, kundi suna karon buwas nga adlaw, oy, may ara man pang konsuelo nga igahatag ang mga dalagko nga kompanya sang langis bangod sang natalana nga pagpanubo sa presyo sang petrolyo. Aksyon Hotline. Galing ti amo na daw sa lapi bala ang pinagkamataas nga ipatuman sa gasolina or sa hindi ko gina-check ko pa kung ang diesel ini o kung gasolina kay ang diesel daw sobra man piso. Amo na ang masarangan nila kuno nga ihatag na raman nga pagnubo o adjustment sa petroleum products. Aksyon Hotline. Pero final advisory sina most likely karon iyang adlaw mayara gid sang ipagwa na ang mga dalagko nga magkumpanya sang langis. No, ano bala ang mangin sistema, pila bala ang final nga presyo nga luyag nila ipatuman. Aksyon Hotline. Ti konsuelo para sa aton no, nga mga nagapanag-iya sang salakyan pribado kag sa mga driver kag operator sa salakyan bangod kabalo kita nga ti amo malang ni ginabantayan nila every Tuesday nga mo ini ang nanginsuki sang mga oil companies
bala mataas o kon mapanubo sa presyo. Action Hotline. Pero going back sa aton sining suna o sa suna sa presidente, ano bala ang luyag ninyo nga malakip o mangin prioridad nga i-mention karon ni President BBM? Aber, abi pamatian tang aton nga magkaaksyon kung ano ang luyag nyo gid nga mangin karakip o mangin kabahin no sang sining State of the Nation address sang Pangulo. Ano balang luyag ninyo nga unahon niya nga i-mention na sa sining suna? Action Hotline. Abi padala nyo, di kay pamatian tang huninyo. Ako nano ginang gina-expect nyo sa aton sining nga Pangulo. Action Hotline. Ang kalabanan ang nagahulat kon bala mamunuhan gid sang presidente bilang tiglikoman ang siya man mismo nabutang sa kaugalingon bilang tagpamuno sa bahin sang Department of Agriculture, ang DA. Now, ang sitwasyon sa DA, amo ning ginabantayan ta, mandamo ang nagalaom ang presyo sa bugas. Magaus-os sa 20 pesos gid ang kada kilo. Action Hotline. Would it be possible sa first quarter o kung sa nabilin third and fourth quarter sining nga tuig under Marcos regime ina ang aton hibaluon. Action Hotline. Payaraman kita sa madinapit nga mabisita kay mag-cover karon ng Aksyon Radio Bacolod no sa sining naunang State of the Nation address sang Pangulo sampung sod Pilipinas. Action Hotline. Pero antes ang suna sa presidente, of course may ara no sang patigayunon nga pag-elect. Dito laban naman ni sa tigi nga ang magapanguna kag mapilian nga Senate President daw tulog naman nga si Senator Mig Zubiri baw Ilonggo no. Action Hotline. Abay pa kumadayon ang iya pagpungko bilang tagpamuno sang Senado, may mga dalaman maayo nga kayuhan para diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Action Hotline. Okay, kung may ara gid man sang ipadala o kung may ara gid man halimbawa sang magkayuhan diri, ang isang gina-expect naton ang pagtukod diwat sang Negros Island region ho na amo nang isa sa mga gina-expecta nga mangin support gikan sa kay Senador Mig Zubiri sa bahin sang House of Representatives. Kay hindi pwede nga masuna ang presidente nga wala pa iya sang na-elect no nga mga presidente sa House of Representatives amo man sa Senado. Action Hotline. Kaya mo na sila karon ang mag-attend, kag sila na ang magapulpog na sang gaibel, mag-umpisa, no? Kag sila na magalawag, maghatag sa kay PBBM nga maka-deliver sang iya State of the Nation address. Ang suna ni damo gid ang nag-expect no kung ano ang malabutan sini kag mangin kaundan sang mensahe. Action Hotline. Isaban nga kibot sa bilog nga pungsod Pilipinas ang natabo nga pagpanglutang kahapon no isa to ka dako nga insidente nga nagluntad nga sa diin tiyamakon mo anay alkalde gintero ang suspect actually nadakpan no ang pagkaaresto sang suspect may maginbuyan ini siya nga matinaga nga naghambal nagaklaim nga ti siya naging biktima sang ginahimo sang napatay no lain pa kay may gwardiya patuho nga naulamid sa sining shooting incident. Action Hotline. Gagintunaan sa kamatayon sang anay mayor dito sa Basilan. Grabe man no. Ang Basilan daw talagsa lang ni gaguruwa ang ila sining lugar kon sa news. Ang sa gira-gira siguro ti Basilan isa man isang magamumo nga lugar. Action Hotline. Pero ti amakon mo na patay sa pagpanglutang kay alkalde ini sang Lamitan City si Rose Furigay amo ning apelyido ni Aksondurel. Layo ning Basilan sa inyo no? Inyo ya Cotabato to. Layo north kamo south Cotabato. Cotabato City. Cotabato
province amo ang Kabato siya kay lapit sa apelyido niya. Action Hotline. Te siling ni Action Dorel medyo layo ni agali ang Basilan no nga didto ni ang alkalde te anay alkalde ini siya kag gilot ha si Action Nilmar taga Basilan dito niya nabunag si Action Nilmar Madera no actually nagbakasyon to sa last time ang suspect naman dire ngara sa kustodiya sang kapulisan grabe gapon ang isog sining doktor no nga si Chow Yumol amo na pagbasa Chow Yumol grabe to ang iya sining mag-expose daw hindi ta makita si Action Doors ang paginulsol purti ang kaugot tigid mo pagti malos to yang natabo sa iya Action Hotline. ban may ara galisang kaso nga file ini daw online cyber case to ang gin-file sa iya cyber libel and then pagkatapos daw hindi na siya ka-practice bilang doktor ti amo siguro pertigi kaakig niya kahapon siling sang suspect siling ining pamilya makapila ka bes man kunin nilang ginpa-attempt nga paambusan o kag ti biktima man siya kuno sang puder nga ginagamit sining pamilya mutong rason nga ang iya dumot nagresulta gid kahapon sa pagpanglutang nga gintunaan sa kamatayon sining anay alkalde. Action Hotline. O ti kay amuning sitwasyon at damo-damo ang tanan nga mahalos mga opisyales diri sa pungsod Pilipinas, the President, the Vice President, ang mga opisyal dito man sa Quezon, ang alkalde, napalayag man sa ilang pagkundinar no, sa sining natabo nga insidente even diri sa ato na sa lokal si former Mayor Bing Lunandia ang pagwa man sa iya statement kay ti kaupod niya man sing una mo sa liga sang mga alkalde ang napatay. Action Hotline. Di kansilado ang graduation rights so sang law school kay ang ining victim mag-attend kun tani ni no sa graduation rights ang iya sining anak nga nagraduar man bilang abogado dito sa Adamson University. Subo-subo ini nga insidente mga kaaksyon ti bisan na mo pa na kambal sang ang kakulang ginmatiyag ko ang monitoring kang intelligence nung away nila ma-pick up yung amoning matabo ti sinobla maghuna-huna. Action Hotline. Anyway, oy, parti sa COVID-19 damo galing hindi maka-attend sa suna kay nagpositibo ho sa COVID. May RT-PCR test, ang-test ka maka-attend dito sa suna. Diri sa aton, si 5th District Congressman Attorney Dino Yolo nagpost sa iya FB account o sa iya Facebook nga nag-positive man siya at hindi siya maka-attend dito. Even si former President Arroyo, no, Gloria Macapagal Arroyo, nag-positive man. Action Hotline. Istrikto dito sa bahin sang batasang pambansa nga kung magkadto ka dito kinahanglan kung mag-attend ka ginman sa sining suna sang Pangulo ti dapat may ara ikaw sang negative nga RT-PCR test result. Action Hotline. Ano pagid ang pinagkamadalag ko nga balita no? Buwas ang partiya sa paumpaw porsyon ni sang mga dalagko nga kompanya sang langis ihatag na lang na sa inyo karon ng specific nga advisory kon pilagid ang masarangan nila no nga ipanubo sa petroleum products. Bantayan nyo lang di karon kay dalon ta na sa inyo within this day. Action Hotline. Diri sa lokal na nung pilag kamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Now istorya kita dugay parte sa update sa dengue. Kagabi may ginpadala sa aton nga email ang taga City Health Office ang talatapan ni Dr. Grace Tan no nga siya ining in charge sa bahin sang dengue campaign sang city. Oy, as of May 28 and July 16 ang total reported dengue cases sa Bacolod nagdangat na sa 393. Action Hotline. Ang mga nagkalamatay base sa ginpagwa nga advisory sang City Health Office
pito. Kag ang previously reported nga may mga cases, may mga napatay ang latest dira sa area sang Singkang. Action Hotline. Ang Barangay Mansilingan amo ini ang nagpanguna kon pinakadamo nga kaso sang dengue nga na-record sining July. Now ang latest nila nga record, Mansilingan may 37 na, ang Estefania among nagapangaduha nga may 33, ang Barangay Tangob may 32, ang Barangay Takuling may 29, ang Singkang may 26, ang Sumag 25, Alihis 24, kag Villamonte pareho sila number 7, number 8 naman ang Mandalagan kag Handumanan. Action Hotline. Para sang 19 pareho ang ila sining record. Ang Granada may 17 pareho sang kabog kag ang Filisa may 10 ka mga kaso. Action Hotline. Ini maganing rason nga kung sa probinsya sa Negros Occidental nagpatigayon sang meeting ang gobernador sa tanan nga mga city health offices, sa tanan nga mga city health kag municipal health officers, agod talakayon kung ano ang mga tikang nga ila ginahimo agod ma-prevent, agod mapunggan ang padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Action Hotline. Sang dengue. No, I'm sorry, sang dengue. To'y baloon ta na karon na. Istoryahan ta na dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad. Oy, diri gali sa bag-ulang natapos nga registration sang COMELEC, unusual kuno do perti kadako gid no sang numero sa mga nagparehistro ti siling kumayo gani nakidamo nagparehistro. Action Hotline. Ang ideahan guro dagag ang problemahon sang COMELEC sa nasyonal to kung paano maninila sa ulihibla mapa-improve ang system nila, paano dugangan nga hindi man maginutok ang tao nga tagsaya magparehistro kung katulad sini nga malipot lamang ang schedule, problema ng iban nga adlaw na nagabugtaw nga permi lang nagabalik-balik sa pila nga hindi man malabutan sang numero. Action Hotline. Tani may mga innovation manghimuon ang mga COMELEC officials naton dito sa nasyonal kay ti ang guidelines ni nga ginapatuman sa lokal iya malang niya mo no sang nasyonal nga mga guidelines kag desisyon. Action Hotline. So ano pa bisan lano nga ayo, bisan lano nga luyag matabo diri sang mga pumuloyo sa lokal way mahimo ang COMELEC Bacolod kang Negros Occidental no kay ila tinutuyo mabay lang man sila kung ano mga guidelines ang ginapatuman dito sa nasyonal. Action Hotline. Amo na so far no ang pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Action Hotline. Mga detalye sini bantayan kag magkaundan no sining aton mga headline tutukan diri sa aton nga pagpangalagad. Naunahon ko lang anay kay pakarunan ko ni i-reserve tani karon niya sa udto kag in the afternoon sa suna sang pangulo. Actually may mga interviews naman kita ginpatigayon the other day prior sa sining suna sang pangulo na istorya naton ang taga MBCCI may ara sila nga gina-consider daw Magic 8 no nga muna ang luyag nila mabatian gikan sa pangulo nga tagan gid sang nagkaigo nga pagtamod. Action Hotline. Pero i-plastar na karon prior sang suna kag sa mga guest manaton no mga panelist nga maga-join sa aton sining nga coverage para mabalaan sang tawo kag kun bala nagasanto manis sa mga gina-expect ninyo. Action Hotline. Pa kay i-plastar na dugay-dugay pero again di ka mo mag ang inyo balang mensahe kung anong gina-expect niya sa manginsuna sang presidente. Pwede nyo na mapadala dira sa Facebook kag sa YouTube. Kadto ka lang sa comment section, may ara dira available kag pwede na kamo makapadala sang mensahe. Amo lang nakasimple no para nga at least mabatian taman ang pumuluyo bla no kay sa sitwasyon naton halin sa mga ginaproblema naton sa presyo sa mabalaklon nga wala untat na kag sa iban pagid nga mag-concern nga luyag tay baluon ang druga sumungdo pa matyagan ko after nga nagpanaog si President Digong sa iya sining trono bilang Pangulo sa Pilipinas
daw nagdamo na naman liwato kay diri palang sa Negros Occidental ti may mga kwandi may ara sang mga may mga cases naman nga mga nagkalanabo nga mga buy bust operation nga minilyon ang recovery. Action Hotline. Ay, ang problema sa druga niya, do hindi na ni maunta tao, hindi ni mapagar, do pamatyagan ko, ang ekspektaron naton nga everyday, do may ara, isang way untat nga drug operation, no? Way untat nga mga ginahimo nga operation sang halin sa may iya sampideya, pakadto siya sa pulis, ora imo dinakpanay wala untat mo. Action Hotline. Daw hindi maagwanta, no? Pero pakarunan tayo na, kayo sa Dumaguete, ang report naman to, speaking of droga, bago lang may ara report sa Action Rex nga nagkuha, nga dito sa may area sang Dumaguete, sa barangay Bagakay, Dumaguete City, Purok Tres Rosas, may na-recover to, no, dadakpan, high value individual. Tiyamakon mo nga na-aresto diri si Jovic, alias Jovic, lani, way maningalan kompleto, Tagalandaw del Norte ho. Kag may residente siya, may isa pagin, nga nadakpan upon dia, tiyang nakuha diri worth mga 1.9 million pesos ang syabak. Action Hotline. Ala, sige yan nyo kung mag-amon ng sistema, siling ko ba si way untat ning pinatyanay bangod sa illegal drugs gyapon. Action Hotline. Alas 8:31 na Action Radio Philippine Standard Time, pero pakarunan tayo ni mga detalye. Unahon ko lang ni Anay ho, diri kita Anay sa dengue. Ang barangay Mansilingan, base singin padala ni Dr. Tan, nga email sa aton ba ang Mansilingan, doon nagpanguna sila sumong with 37 cases as of July 16 pa man nga record, pero siling ko ba sinadugangan pabla? Online sa hotline. Online sa hotline. Ano bala ang mga tikang nga ginahimo karon sang ila mga lokal nga opisyal dira sa Mansilingan? We have Barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico on the line. Kap, how are you? Good morning. Mayong aga, no, sa imo program sa Action Radio, mayong aga sa imo pagtramuti. Salamat gid Kap no si Action Art sa Action Radio Bacolod. Kap, sa record sang City Health Office, ilabi na gid kay Dr. Tando, kamo gid ang top notcher subong. Number 1 kamo kung cases pagambalan with total case of 37 as of July 16. Paniway ni madugangan ka? July 16 ulat na pagdapo ako gapati nga dugangan na siya no kay may mga nabaton na information even diri sa amon gani diri pagbalay may naging dengue man posible 27 na dugangan na siya no. Hindi na lang subong number 1 amon na galit na naga patigayon diri sa amon information education campaign panatag kami sa mga IEC material sa panakik sa mga tarpaulin sa mga conspicuous places para mabataan sa atong mga pumuluyo na kung mo, especially in 4S against dengue, no? Okay. Apat lang itika pro effective ini siya kung pag-himuon bisang tao na tumagin sa atong mga pumuluyo. Sa sining 37, mga pila ng recorded nga na patay sa lugar mo na Kap? As of subong, duwayang amon din nga fatality, no? Last month ini nga isa to ka 14 years old, kita ka 7 years old na bata. So after sining kamatayon, duway naman sang do nagseryos, ang idala sa ospital, nga ginabulong Kap? Kabay pa niyo sa patugangan, no? Kaya mo lang ang barangay nagpang dito mo, no? Mahimo ang isang pamaagi mapaabot sa talan mag-uligid ang barangay kung ang himo no, kung ang labating na as possible himo na makalabot. Now, ang inyo lugar dira kabalo ko damo mga creek, damo nga mga kalapad sa area mo, damo ang population. Pero as of now, ang cooperation sa public, when you talk about cooperation, pagbulig sa inyo, okay man?
mano ko nga ako islebolyo diri ribot sila sa ang tanan na pag-hotel na siguro bilang mga pitik-pitik. Okay. Aha. Why pa man fogging operation kamo nga gin-request, Kap, no? Ang fogging na nakapagdapos sa mga fogging, especially sa mga areas na itong tayo nakafaging to sa areas na may mga classification. No, kay area may talaga fogging. Mhm. Ito mong galing ang pro-chairman ng ay may pumuluyo ko sila putok na pambalay do duwan ang victim sa nito. Kaya mo na ginag pagdilig sa health center para papapot sa secret office, no? Paging sa Kalimalay. Next one. Okay. So finally siguro because of this record, basi may appeal ka, may ara ka mensahe sa mga pumuluyo mo, Kap? Buti ako lalong nasok ng mga pumuluyo dito sa barangay ng Tisyan. Sa palihog, no? Mululig dyan tani. Kampanya, Peace in 4S. Amuli siya ang certain distrust. Nagtanan nga mga lamok atong gibudaol, no? Para ang lamok pangitlo. Ang S na importante dahil sa dito kasi consultation sang ilalad sa consultation. Ang kanya kautulan, yakad to pa siya sa nila pahidot. Paloy-aloy. Na kinanglanon o pahidot ang tali sa doktor. Kag amo na isa ka sa self-protect. Okay. Kap, doon nag-utod-utod ang imong linya. Liwat mi, Kap? Kung sa siling ko, ang yung ito search and destroy. Mga lakon, itlogan ang po. Ang gaya ng isang timpang secretly shot, yung ibang tanong. Sana kasi manang nila saan o ipagapapun. Kaya mula nga gid pa kung saylo na lang taguro sa landline liog to kay do useless gid ga utod-utod ang iya sininga linya. Alas 8:37 na, Kap, tawgan ka namon liwat na, Kap, kay ang linya ga utod-utod kanugon sang imo tingog balang hindi tagin masyado mahangpan, no? Kay parte sa dengue ni abi mo hindi laglahog ni mo kadamo sa mga tao nga nagakalamatay, may kwarta ka man kag wala way nagapili ang lamok kung sinong kututon niya. Hotline. Isa ini ka problema nga dapat kooperasyon sa publiko amo nang ginapanawagan sa mga authorities o kon sa mga ahensya sa gobyerno. That is why nga hindi tani pagbaliwalaon, no? Ang iban ginabaliwala ning lamok pero ti amo ng epekto niya ho. Kung nali matsambahan ka, way labot nga mabutang ka sa sitwasyon, no? Nga mag-extreme ang ginabatyag mo, pwede ka hospital, no? Mag-severe ang imo ginabatyag, pwede ka nga maglain gid. Ang lain siling ko kung madisgrasyabla. Hotline. Kap, balikan ko si Kap sa final shots ng iya silinga palayag. Kap, sorry gid kanang saylo kami sa piyak kay nung utod-utod ang linya mo. You were saying kay na ang imo panugyan sa public liwat sa Mansilingan? Polo bali sa liwat, nagapanawagan kita sa mga pumuluyo sa barangay Mansilingan nga maghatagid no sang kooperasyon kag bahin sa pagpatigayon nga kung paano natol matapla o mapunggan ang paglapas ng dinggi dito sa barangay Mansilingan. No, mula na siling naton nga bululigan pa sa pag-search and destroy sang mga posibleng hukmungan sa lamok. Ang tanan nga mga posibleng nga may mga tubig bisan sa tansan, mga garapon sa mga botilya, sa mga guma sa mga sang salakyan. Aton gid ini tanan pang ulaon, no, para ang tanan tubig hindi pa itugan sa lamok kay kadasig lang gid mga sang lamok para matapna naton ini kag mapunggan ang pagpadamo gid sang dinggi diri paglapas sa dinggi sa diri sa barangay Mansilingan. Sige. On that note, Kap, halong gid permi kag salamat gid sa time ginatag diri sa Action Radio Bacolod.
salamat gid Action Art no sa paghatag mo sang diutay nga panahon no nga sa diin makapalabot kita sang aton pagpangabay sa aton pumuluyo bahin sining kontra naton o pagtasna naton sa paglulakta sang dinggi diri sa Barangay Masilingan. Mayong aga kag madamo nga salamat. Action Hotline. Ang punong barangay sang Mansilingan, Rodolfo Boy Pico. 37 ng inyo sining record na as of July 16. Sila ni Kapitan may mag-cases pa nga posible why ma-include nga para sa iya gani ang tupad balay niya ang panibag-o dira nga nagpositibo sa dengue. Action Hotline. Di padayon lang ang magalong at the end of the day, kung wala kamo dasang kwano, kung wala kamo dasang pagalong, pwede mabutang sa alang-alang ang inyo sinikabuhi. No? Tagsan nyo kapamilya, buligan tagi datag proteksyon kay at the end of the day, kamo na iya ang makatag proteksyon sa lamok nga nagadala sang dengue virus. Action Good Hotline. morning lang kay Edward Villases. Amo ni si Edward Villases si Gusaw. Edward Villases sang Purok Ilak, Barangay 1. Happy birthday sa imo kag mayo gid nga pag-monitor. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo.
Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto.
ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako. Tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Oy, good morning dira sa mga naga-monitor ang delivery kay ina sa Star ISO mga ice blang ginabaligya. Taga Isabela siya nalipat ko sa ngalan niya. Aksyon Alvin, matandaan mo to kay inang nagbugno si imo.
nanamian gid siya kay Action Alvin. Sige, ikaw gali si Action Alvin, graba kahubin pa si imo, no? Thank you gid na, no? Patunugi lang imo sini nga monitor sa delivery sang panel nga gamay bla nga ginasakyan mo. Ang aton pagpangalagad na karon niya nga Lunes, Boy Logman nga ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Dr. Alfreds. Radio Philippine Standard Time, ang mga mensahe nyo tinguan ta na mabasa karon na kay Ariel Lagura kag Julie Militado Patrimonio, Joey Hermoso kag Cristina Agravio, Parinuel Zambales, good morning, Zenny Ledesma Salvacion kag Yani Tolentino, Grandior Susan kag Josie Lynn, Jose Ariel Rinacido kag Mickey Mouse, Lito Dayap Maing Agaman, Raymar Hicano Haliasgo, sa Valladolid ni sa iga monitor. Salamat sa inyo da. Diding Alojamiento, good morning man, kagusi Mungkal Torilla. Thank you gida sa pagmonitor kay Rochelle Fulgencio Susana kag Athia Kim Eriman. Ang iban karon naman dugay-dugaya, no? Ti preparado na ba ang mga barong sang mga mag-atento sa kuano sa may suna sa presidente, preparado na halos kalabanan kag in fact may ara gani isang panugyan ining mga panapton bala no ngay suksok kinanglan way sa mga markings dira. Okay, bawal kapin pagid daw angot sa politika at hindi pwede nagasuksukon didto kung mag-attend ka sang suna. Pero ari ho, the last Saturday, na-interview ko na sugilanon ko ang taga-business sector, may 8 sila nga gina-expect or ang ila ginalauman nga malakip diri sa suna sang presidente subong adlaw. Ambot ko nano ang dapat diri nga unahon kag dapat tutukan sang presidente para nga at least ang momentum bala kag pagsaling nga ginhatag sa iya sa majority of the Pinoys masigi-sigi ni President BBM bisan sa first 100 days lang anay, and then kung maka-perform siya at least makita sang tao nga hindi lang promises, hindi lang promisa tanan atong ginambal sang eleksyon, but ipatuman niya gid. Now, nano bala ang paglantaw diri sa pila ka mga political analyst nga dapat gid mangin kabahin kag tutukan ni PBBM sa iya sini first suna subong adlaw. Online sa hotline. We have Attorney Jomax Ortiz, isa man sa mga kilala kag respetado nga abogado diri sa Bacolod kag Negros, the former mayor of DSB. Mangayo kita nay tiempo niya karon nga aga. Attorney, good morning sa imo, si Action Art Live kita subong sa Action Hotline. Action Art, good morning sa aton dira mao po nga tagpalamati sang Action Radio. Mayong aga gid. May nga gagid damo sumong hulat, damo gina nagpadala sa mensahe sini nila amo ni gina-expect kidamon sir nga dapat mangin kabahin sa suna sa presidente. Personally, ano ang imo sining paglantaw? Nano dapat kag diin nga aspeto magatutok si President PBM sa first suna niya today? Una gid no, ang usually magambalta zona
lipot mo lang na ang mensahe. So para ang mga iba na mga presidente, bali 30 minutes na bay nagalabot sa isa ka oras. Amo lang to yang iya ni President Tigong na naglabot na 2 ka oras kay damo siya adlib, no? Ang iyang speech gid ya, again prepara sang iyang ghostwriter. Ginasugpunan niya ka nag-adlib siya ati naghapaw na isa ka oras, naglabot na 2 ka oras. Pero we expect nga under President Marcos subong niya lipot na ni siya. Kaya kita niyo man, medyo formal niya si Bongbong Marcos, why isang damo ni Adlib nga ginatawag, no? Kag this the first yang zona. So, he has to show nga mayo ang iyang speech, mayo ang iyang kontenido, plano ya para sa aton gobyerno. But we expect nga ang iya sining plano will be focused on agriculture. Kaya kung tanawon tagid, mas dapat yun man tutukan ini ang agriculture. In the past action art, ang aton nga bugas, no, ang iban ganit tingala pa ang asiling niya kun amo hindi sufficient ang aton diri nga bugas sa pungsod Pilipinas. In reality, ang aton di nga bugas kulang. Ang aton diri nga total nga number of hectares amounting mga 11 million hectares na kulang ina because we have a population of 110 million as of today, no? More or less 110 million Filipinos. So ang aton nga bugas kulang ina because we can only supply 85 to 90% sa aton nga consumption, no? Way labot abi ang corn ina ya kay tidyo tay malang mga Cebuanos mo lang nakakaon gidya sang mais. Pero ang aton nga staple food gidya amo ning bugas. And we still have to import sa aton nga bugas from Thailand, from Vietnam. Because kulang kita by 9 to 10% ang kulang. So in short, amoy ning gusto tani nga tutukan ni President Marcos because maybe he wants to replicate sadtong una sang ginatawag nga Masagana 99, no? Ang production sadto sobra lang 40 ka sako ang kada hektarya. Sa konsepto sa Masagana 99, himuon nina 99. That's why yung tawag Masagana 99. Kag amo na nang ginatawag nga miracle rice ang simpo ni tatay ni President Bongbong. Di galing ato siya nagkolapso man to because it was only good for 9 to 10 years. That is why nga when he was governor of Ilocos, si Bongbong Marcos, ang iya man focus ang agriculture. That explains why nga he is the only president nga nag-presidente na at the same time nagkuha sang isa ka departamento sang aton nga kabinete bilang secretary sang Department of Agriculture. So more or less ang focus ina iya action art will be on agriculture. Ang iban namang aspito like education na ginatagyan naman na kay Sara Duterte, siya na ang bahala. So we expect nga ining sunaya balantayan kay RD ang roadmap sa aton nga pungsod Pilipinas kung anong iya plano for us. Action art. Yes. Actually, sumo nga Masagana 99 kuno do sundon ni siya pero tawgon naman nga Masagana 150. Tiambot ko na nung sining Masagana 150 basi kun siguna 99 to himuon nga 150 ang patubasi. Actually, action art actually pwede na 150 because subo ang hybrid na tamo, no? Sa una, at the time, balukay ni ang IR8. Amo ina ang miracle rice. Chimpo pa na siya actually ni makapagal mo. Ginadopta na lang sa chimpo ni President Marcos pagtawag niya sa beginning 1965, no? Kay pa-implementar ini siya beginning 1973 mo, ining Masagana 99. Pero good for kuanan ni siya, good for 9 years because beginning 1983-84 nagkolapso ini siya. Nga anong rason nga nagkolapso? Because 800 ka rural banks ang nagsira kay tungod nga ginsubsidize ang government ang inihaton nga mga pigado nga mga farmers. Hindi sila kabalo sa ginatag kredito. By the time nga chimpo na balayran, hindi sila kabayad of course sa rural banks. So what happened in 1983 to 1984, ang mga rural banks nagpanira na, amo na art nga wala na naging padayon. So it was only good for 9 months. Okay. So ang matawag mo na siya
sa first year pa lang, sa una pa lang 3 years, successful gitong masagana 99. As a matter of fact, for the first time in the history of our country, naka-export kita imagine, beginning mga 76, 77, 78 dira, nag-export pa tayo sang aton rice first time na nag-export kita. Pero tungod kay tiyempo na pamayad sang aton farmers kay ginasubsidize na practically sang aton gobyerno, ginapautang sila, no, butang irigasyon kompleto tanan, pero by the time nga mabayad na sila, hindi na sila kabayad. So ang nakaproblema dito ang ginatawag nga credit scheme, ang pagpautang bala kay hindi na pagpa-implementa ng mabayad na, why sila kabayad? That explains why for the first time sa history sa pungsod Pilipinas, nagsira ang hindi manlubo 800 ka banks. Actionart. Grabe. So aside from agriculture nga dapat manginta priority nga dapat masentro ang iya sining SONA, what are the other matters nga dapat gid i-highlight sa aton sining presidente man, attorney? Una gid, once and for all, focus magyapon sa corruption, no? Because ang kaon sa corruption, pila man ka bilyon kada tuig mo. And that explains why, una ya pa lang yung pagpungko. Sa first day ng pagpungko, ginabuli siya ang PCC. Okay? Ang ginabuli siya ang presidential anti-crime and corruption, gindula ya. Pero ginislan niya man. Lain ang ngalan, of course. PCG daw ka naman, something like, amo magyapon. Pero just the same, away gyapon sa corruption, but this time under na sa office of the president, no? Sa presidential legal office. So ang guaya sina actually action art sa gyapon ang focus gid dapat ng corruption gyapon. Sa subong niya ang droga medyo wala yan na ginamensionar. In fact, ang gusto niya gani matabo nga si Digong Duterte magyapon ang head nga mangin drug czar. Pero sa subong nagamatamat nga daw makita mo daw ga kwan siya, ga palagyo siya o ga evade siya gamay kung droga na ang istoryahan, no? Di, ang akon sina nga pang-intindi is nga hindi siya gusto nga mamansahan man niyang ngalan nga during the time pag-away sa droga, sobra man 6,000 ang nagkalamatay. Di okay lang na kung mga drug lords man sila, pero di kadamo dahil sa mga inosente mo. That is why ang akon sina nga thinking nga ang mga advisor siya naghambal na nga din sa iya nga hindi tanan na iya pag tandugo na nga butang kay karon mabalik naman na sa Chimpo Marcelo nga during the time of Marcos Senior, pila man ka tao to nangin biktima sang Marcelo, more than 6,000. Ti subong ya ang iya yang focus ni Duterte nagsobra na 6,000, 8,000 na gani ang mga extrajudicial killings kag wala kasulbaran nga problema sa droga. So to me, ang iya sina the advisors nag-advise na siya, do not focus sa sinang issue kay mamansahan ng mga daliwat. Ang tuyo ni Bongbong ni President Bongbong nga ma-redeem ang ngalan sang iya tatay. So how can you redeem kung ma-focus ka sa droga? Let it be nga pabayaan mo na lang na siya kung ano ang status siya. What is important is he should not continue sang killings nga natabo under the Duterte administration. So ang sinaction art na as much as possible limpyo yang iyang ngalan nga hindi siya madagtaan because as I've said, ang slogan sang iyang campaign, no, nga ma-redeem ang ngalan sang iyang amay. Action art. Yes. So ang pila sini ka mga priorities nga dapat i-plastar niya ba no kay ti subong teachers ga expect man nga taas sweldo, mga aumento sa ang prices gid mo ning ginadamo gid ang nagakuan diyo, ang galaom presyo sa pagkaon gid kagatong amo ning ginaproblemahan sa publiko. Do you think dapat mahatag man diri sang daw maayong sinyalis kag statement si President Bongbong, attorney? Hindi mo na siya madali-dali. It's because nga ang Ukraine crisis may domino effect na mo. Ang may chain effect na siya. Kung wala ang Ukraine nga crisis, kung COVID lang, nasulber na ini siya. Incidentally, nagsampaw ini ang Ukraine crisis. Siyempre, hindi man lang ang Pilipinas naglukdo
kundi tanan man nga dependent ta sa oil. Imagineon mo, actually wala tayo gagani gakwa oil ya sa Ukraine o sa Russia, kundi aton oil ya in Saudi Arabia, United Arab Emirates, no? Dira. Incidentally, kumo ang Europe, naguntat na sila kuha sang oil nila, pati ang gas nila pangluto sa Russia. Ang epekto sina, we apply economics, the law of supply and demand. Kung magambal ka, the law of supply and demand, ang kuhaan ang supply sa aton, dito man makuha ang Europe. So, kundi mataas ang presyo sinada. That is why nga, ini siya, temporary lang ini siya. It's because of the Ukraine crisis. Pero ang natural lang, ang inflation sa subong, masaka na siya. Because why labos ang COVID naton, nga aton nga utang sa Asgwa, naglabot na 12 ka-trilyones na. Hindi na siya madali-dali action art, no? Tungkol sa Ukraine crisis. Ang nagasufrer din ang pungsod Pilipinas, practically all nations in Asia nagasufrer sila. But this is temporary only. Tungod kay once ma-resolve na dada ang crisis dira sa Ukraine, ini ang presyo sang aton nga magasolina manubo na gidman ini sila. Tungod may ara na sang solusyon. In the meantime, kung wala pa, kinanglan subsidize ginanay ang aton gobyerno, especially sa aton nga mga auto dira nga haluson niya yung mga drivers na aton dira. Ang pag-subsidize is part sa paina sang economic solution sa aton nga problema. Dason ang ini naman sa edukasyon, it's good nga inaara si Vice President Sara ma-focus na niya sa edukasyon. Kag as much possible ang scholarship gid hatagan ni na focus ang scholarship. Sa una kabudlay sa aton action art mag-eskwela mo, ayawan ka pa pangita sang pundo para maka-eskwela ka. Subong niya under the present administration, ang focus ng scholarship practically pertigid, no? Bisan sa tiyempo ni Digong Duterte, ang scholarship ginatagan focus. So ang aton nga makabataan ini nga haluson makapa-eskwela, this time may opportunity na, bisan vocational lang. So I think at present ang focus ni President Marcos should be on agriculture, education, ang aton nga inflation, bayan na nanay ang infrastructure. Kay tungod nga kung ma-focus sa infrastructure, mabalik naman to, mariminis naman naton to, ang nagligad nga si Imelda, yung tawag, ina siya gani nga building, kuan bala? Inang may simptomas ang patindog lang, tanan nga patindog building. So enough is enough. Meaning, ang kay tataya nga achievement sa infrastructure ara na in place na ina siya. He doesn't have to spend sang mga dugang pagida nga mga proyekto except of course sa ginatawag farm to market roads inaya focus da. But putting up edifices or buildings like mga PICC or whatever, iya to yaya ni Imelda yang nga style, no, sa subong siguro dapat dulaon na because as I've said, he wants to redeem the dark side of his father's administration, and because of that dapat ang focus ya agriculture lang gid kag upliftment sang mga pigado naton nga mga kauturan, and I think he is making a good start, no, sa subong pa lang na sa first month or 2 months siya pa lang di kakabati nga mamuyayaw siya, hindi kakabati nga hikay siya, hindi ka makabati nga mangin ipasyab lang blame sa iba ng mga tao. I think this is ang iyang campaign strategy sa nagligad. Bisa ni kayan siya, why siya gabalos dayon? And that is a good sign of ina good quality na sang isa ka presidente nga salumon niya ang problema pungsod Pilipinas, pero hindi ato ipasa ya sa iya pangontra, action art. Good, no? Kay tuod, bisan sa tong tiyempo sa kampanya, balbalon siya kag maguton siya kanil siyang media, gayom na sa niya, okay lang, no comment? Kaya ginaboy na to siya gani sa talisay to sa litlits to. May nagaboy na gani. Why siya? That's why nga, ini nga mga qualities ang isa ka presidente action art. Maayog yun din hindi siya tamaan ka kutos. No? Si President Digong ya, isa mo lang kambal, isa mo lang pamuyayaw ya, 20 ang balos. You know, we are not getting to something balang kwantane.
daw ang counterproductive ang iyang baba ni President Tigong. Whereas ang si Bongbong Marcos siya, kung tanaw mo gid daw educated gid man siya. Kag mambal mga may kuan siya, formal nga klase presidente, aksyonad. So, hulaton ta ni karon and hopefully after gani isang kwan, after sang suna niya karon, basi mabalikan ka ramon kag makuhaan liwat reaction mo regarding sa iya sining mensahe so that makabulig kita paintindi sa publiko kag makapangop kung ano gid ang policy direction sang iya sining panggobyerno, attorney. Okay, aksyonad, analyson tama yung iyang programa kagwaon ta reaksyon kay we expect aksyonad may mga release na karon sa Commonwealth of Inyo, no, sa guwasang batasan bala. Kita nawon taman, we can also discuss about mga grupo sa mga listes ni no under the Marcos administration, ano ayhan masiling mabalik na sila. Kaya balo ka aksyonad kung tanawon mo gid ang CPP-NPA nagwa sa 19 kuana mo, no, napundar siya bala sang timpo gini President Marcos because that was a reaction sa iyang martial law. So karon kay under the present administration kay lain naman is Bongbong Marcos, inayhan grupo sang CPP, NPA, grupo ayan sa mga rebelde naton. Ano ayan ang what will now be the program sang aton nga presidente? Bala for reconciliation siya o kung awayon niya just like what Duterte did nga kanamin ang santos ang pungkuanay pitik sintas ginkuan niya gin cut off ya kag hindi na siya mag-istorya liwat. So kutos siya in short kung ako ya panalaison mo sina kutos niya nga klase presidente ya si Digong kung hindi ka gani hindi sa gusto sang iya hindi ka gani hindi siya gusto sang sundon mo gid siya. So I think once and for all iliwaton ni style ni Bongbong Marcos and we should be open to this group because Filipinos man na sila gyapon, mga utod naman na sila gyapon. Why not sit down and put an end to this mga rebel groups naton and once and for all we compromise. That's the only way nga mahambal naton once and for all dulaon na ni naton ng mga rebelde because sila may mga rason man na sila actionard kag maybe kung pamatian ta na sila kagatagan sang solusyon sila kung paano kita makakompromise, then that will be the best move for our president. Senard? Sige, so dugangan ta ni karon attorney kag mayo tani ko ma-invite ka namon nga diri ka guide maka-live sa station parang at least makatagan ka muna ako atagan ka namon dako nga tiyempo sir. Sige, tilawan ko aksyonar da. Pwede na siguro karon na. Sige, okay gid ko. Sige attorney. Okay gid ko sa ina nga kon invitation. I can be there aksyonar. Ate, sige. Kwanta ka, remind ka karon sir kung ano oras kita. Thank you, Ged. Sige, okay. Thank you, kag sa tanan mayong aga. Salamat. Ilan tawon tani karon kabalo ka mas nami kung eksperto ngay nang may technical nga paglantaw, may ara balas ang husto nga perspektibo sa pag interpretar, pag lantaw no sa mga mangin kaundan sang sunas sang presidente because at the end of the day amo ni siya ang basihan ta mo in 6 years time nga pagpungko ni President BBM tikon parte agrikultura dili ta ni baluon galing kay kabalo ka subong umpisa pa lang sa pagpangalagan ni President BBM ang balbalana hindi nahamak siya mo damo na sa mga oposisyon, damo na sa mga naga bombardiyo sa iyang mga issue. Pero mayo to di si BBM kaya hindi ko to siling ni attorney ho. Hindi pareho kay President Tigong to siya na umpisa pa lang sa sunaya kapag labtik na to sa iyang mga tiyempo pa lang yung una sang kampanya kag kampanya nila sa pagka-presidente. Kaluluoy si Maruas to siya, siya kadua ka na yung manghihiaw. Hindi ka to yung kagwantang yung President Tigong niya. Mahulay ka to yung kung siya makapikto sa imo. Di pa karunan ta ini kay hopefully mangin dirapit tagi diri nga guest or panelist karon si Attorney Jumax Ortiz nga makabulig sa aton dayday sa manginsuna ni Presidente BBM. So it's a date karon kay may coverage ang Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagpamati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong!
Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa... Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tiun sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuti. Ayos ako. Ay nagkikita time sa kay Juan Laschere, Lea Younger Esquivel, kag Sir Milili Oligo, Morning Man, Ma'am Vanessa Starmeo, Ari Kadigali, no, sa Pilipinas, sa Bacolod, Doc Matt Mayo, morning, Jinky Jalagdon, kag Noel Amar, amuman si Alex Montesa, kag Jovi Munares, salamat, kag good morning. Action Hotline! Why na kita time dari sa aton sininga pagpangalagad, iban nga maminsay, karon na lang sa Action BBB program, with Action Rex Cantong. With Action Henry Spulgar sa technical side, upod man, kay Action JM MVP by Kid. Ako naman Action at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita na sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Araw-araw, lahat tayo.